Naghulid sa ginamaneho nga motorsiklo ang lalaki nga inis ang nagresponde ang alert team sang President Ruas Capiz. Natabo ang aksidente sa barangay Kabog-Kabog. Duha ang nasamaran sa aksidente sa nagbungguanay ang motorsiklo. Isa sa ilang wala sang pangalibutan na ginkilala kay Nulan Amistoso. Suro kay Senior Inspector Armando Clavaton, hepe sang President Ruas PNP. Giningagaw pangadalon sa Baylan District Hospital ang biktima. Kaginsaylo sa President Ruas Memorial Hospital pero gindeklara nga dead on arrival. Minor naman nga pila sa lawas ang naagom sang isa pagid ka biktima. Nagaantos ang kasakit ang mag-iloy matapos sunugon sang live-in partner. Ginkilalang iloy kay Cinderella Gargasiran, 24 anyos. Nadala nga nasunog ang 3 katuig sini nga bata. Nagsungka ang sospek nga si Sidi Golmatico, 22 anyos. May muhay sa droga ang sospek suno sa tiyo sang biktima. Antes ginula ang gasolina, nag-away pa ang mag-live-in partner bangod sa pagpangimon sang lalaki. Nakaagom sang 2nd degree burn ang iloy samtang 1st degree burn naman ang 3 katuig nga bata. Dakop si Nilo Hison sang Bakhaw Binavista Guimaras matapos positibo nga nabaklan sang iligal nga droga. Ginkasa sang Guimaras Provincial Drug Enforcement Unit kag Buena Vista PNP ang operasyon. Luwas nga nabaklan ini sang isa ka pakete, nakakuha pa sang dugang nga 3 ka sachet sa ginapatian shabu ang otoridad. Nakasuhan ang suspect sa paglapas ang Comprehensive Dangerous Drugs Act o kon Republic Act 9165.